dapat nga Boss Damlag para sa aton mga kaugalingon, ano? O galing sa mga tao dira kami ara sa paghimuon nga importante, may ara sa pagkakatuan nga importante. Bugtaw na kamo dira, dakpan nyo ng balde, habon, kabo, kag baligo. Dugay na kamo dira laminday, bago na mga kaaksyon. Let us prove that Filipino time is always on time. Dapat kung nag-alarm na dira imo alarm clock, bago na kamo ha. Dugay na kamo dira balik. Kaya basi bala, ano? Alas 6 ang aga, tapos makadto ka sa kalantuan mo, alas 10 na sa aga. Dapat bugtaw ka na dira. Pilitag niya ko galingon mo. Dala dira sa lamesa, kag mag-inom sang kape para madula ang tuyo. Namo na. Well, mga kaaksyon, subong adlaw, it's Sunday na naman, April 25, di ba? Well, partagaan ka mo sa updates regarding sa COVID-19 diri sa Bacolod. Well, may mga tao sa gihapon nga masiling naton nga malipaton. Hindi tagidya pagkalipatan mga kaaksyon ang ginatawag naton nga physical distancing. Pagsuksok sang face mask, pagsuksok sang face shield, kag syempre paghugas sang aton mga kabot dira, di ba? Iwas, hugas, suksok mask na muna dapat mga kaaksyon. So dapat gid di tagid pagkalipatan nga hugasan ang aton mga kamot. Kay kung kaisa ba lang aton mga kamot mga kaaksyon. Biskan diin lang na nagapangkuot. So lain gid panghugas kita sa kamot kay basi bala malipat ka, maging kuot ka to pagkatapos nagkaon ka sa pagkaon. Ina ba lang mga finger foods no? Dapat kita nga maghugas kid sang aton kamot. Kay basi ton makalikaw ka man ton sa virus, basi bala bakterya sulod man sa lawas mo. Masakit ka magyapon. So anyway mga kaaksyon, para ihatag sa inyong updates parte sa COVID-19 diri sa Bacolod. Santong Biyernes, April 23, ang syudad sang Bacolod ang nakakuha sang 66 or 66 nga panibago na naman nga kaso sang COVID-19. Pero ang naka-recover sa itong Friday, 37. 37 new recoveries sa COVID-19 pero wala siyang napatay sa aton. Okay? So, ang 66 nga ini mga kaaksyon, 55 dire amo ang local transmission. Kag 11 naman dire ang LSI or ginatawag naton nga locally stranded individuals. So, amo na mga kaaksyon again ang ginistoryahan ta dire is ang local transmission. Tilaton-laton na ni mga kaaksyon. Sa liwat hindi naton makita ang aton nga kontra. So that is why manigurado gid kita mga kaaksyon. Dapat maghugas kita sa aton mga kamot. Kaya syempre let's observe physical distancing nga insakto. Kaya basi malipat ka mo nga ara pa sige hapon si COVID-19 nan. Kung hindi malang importante mga kaaksyon ang atong kalantuan dira, hindi kita na maglakat kag magwa dira sa aton nga balay-bala. Abitex lang anay si Pangga nga kung pwede makakita ay kita sa sulod sang isa ka semana, pwede lang once a week baho. Gani kita mga kaaksyon do kabudlay himuon no. Labi na ginadaan nga pasulod na kita sa tig-ulo lang nga panahon. Do kabudlay. Pero depende sa tao mga kaaksyon. Again, kapag gusto maraming paraan pero pag ayaw marami ding dahilan. Pero April 24 mga kaaksyon na Sabado kagapon ang syudad sang Bacolod ang naka-record na naman sang 97 or 97 new cases sa COVID-19. 34 mga kaaksyon ang naka-recover kagapon new recoveries sa COVID-19 diri sa Bacolod. So, wala sang napatay kagapon. So, sa history sang Bacolod, mga kaaksyon, ang syudad sang Bacolod, ang area sa record na gid ang Bacolod ang nakakuha sang 7,090 nga mga kaso sang COVID-19 diri sa Bacolod. Sa history ina mga kaaksyon, kag sa City Sobra nga ini,
850 ang active. So sa liwat mga kaksyon, maghalong kita kay Banti. Ara sa gihapon si COVID-19. Remember, as of today, may ara kita sang 850 ka mga aktibo nga kaso sang COVID-19. So gani si Pangga mo dira, balon mo lang anay ha. Ga, kita ay lang kita once a week, pwede ba? Ang lain sino ko pag-explicar mo sa iya, dudahan ka, nga once a week lang kita makita ay how? May ginatabo kapag nga iban. Bahaw! Pero you explain mga ka-action because of the COVID-19. Remember bala kagapon lagi da, 97 ang na-record nga nagpositibo sa COVID-19. 97 ha? Hindi lang niya kay 21 or 20 dira mga ka-action, kundi 97. Nan! Well, mga kaksyon, para balikan ang aton nga petsa subong adlaw. Today is April 25, 2021, mga kaksyon. Ari balik kita ha. April 25, 1644. Nabata na balaka mo sa amon nga tuig. Dugi-dugay na gindi mga kaksyon. Abril 25, tuig 1644. Siguro buhay ni ano, ang lolo sang lolo sang lolo, sang lolo sang lolo sang lolo mo buhay pa ni guro. 1644. So, ini yung mga kaaksyon na muna pagsulod niya sa mga Kastila dres Pilipinas eh. So, amat-amat na nga gina-convert ang relihiyon sa mga Pilipino into Katoliko, di ba? Or Christian. Ini sa ini matapos mga kaaksyon nga pagsulod na ni Ferdinand Magellan dres Pilipinas. Pero hindi mga kaksyon hindi kay Pilipinas ang ato niya nga pag-istoryahan subong, kundi niya ang pungsod China. Di ko magtanaw ka mo dira sa mga pelikula, na grabe nga mga away, no, mga costume nila, mga attire, mga kaksyon. Amo na ang ila mga bayo sang una. Basi magsiling ka mo yang ang ginasuksok dira sa pelikula, basi ubra-ubra lang na nila. Pero inay mga kaksyon tuod-tuod gid ina nga ginasuksok sa mga emperor sang una kag sang iya nga mga assistants. Kag syempre sa iya man mga servants kag ilaman nga mga soldado. So ari mga kaksyon April 25 tuig 1644 ginbitay ni Emperor Chongzhen ang iya kaugalingon sa isa ka puno. Subot silingon na siya ang nagpakamatay, nag-suicide siya mga kaaksyon. Sa ano ba lang rason? Kay manti mga kaaksyon, way back mga siguro mga 1300s pagidya or mga 1400s mga kaaksyon. May ara sa ginatawag naton nga pagsakop-sakop bala. Imperyo nga ini tapos sakupon tong piyak na imperyo kag syempre pag nasakop na nila mga kaaksyon matabo ang ginatawag naton nga looting, pagkuha dira sa ilang mga kayamanan and at the same time pagkuha man sa ilang mga pagkaon. So ang iban dira nga mga soldado sa lugar nga nasakop nila ina ang paghimuon nila nga slave. So amo na imperyo versus amo man nga imperyo. Kag syempre, ang isa sa mga rason kung kaisa, inabala nga pag-aklas o pag-exist sa ginatawag naton nga revolusyon sa una because sinang grabe nga paghatag sang responsibilidad sa mga tao. Diba? Inabalang paubrahon mo mga tao pagkatapos wala sang pagkaon. Amo na kung kaisa or ang common nga mga rason kung nga nag-exist ang ginatawag naton nga revolusyon kumpara sa batok sa emperador. So amo na ang isa sa mga rason man nga natabo sa Isaac o sa Tsar nga si Nicholas II sang Russia. Actually, siya ang pinakaulihi nga Tsar sa Russia sa linyada sang mga Romanov. Ining si Tsar o Emperor Nikolai II. Pero sa China, mga kaksyon, si Emperor Chongzhen o Shu Yujian, amo ning iya personal nga pangalan Shu Yujian, ang nagpakamatay pinaagi sa pagbitay sa iya kaugalingon
sa puno anti siya ang badakpan sa mga tinawo ni Li Zicheng. Si Emperor Chongzhen ang ika-17 kag ulihi nga emperor sang Ming Dynasty kag Han Chinese, East Asian ethnic group kag nation native nga naghari sa China. Siya ang naghari sumugod 1627 hasta 1644. Chongzhen ang tawag sa tiyempo sang iya nga paghari, nga buot silingon honorable kag mapangakit. Amo na tawag siya Chongzhen. Pero galing iti ini siya yung mga kaksyon masilig naton nga do talagsa mo lang bala makita dira sa mga tao niya. Usually ang makita ang makaistorya lang sa iya inabalang mga first level or second level dira yung mga soldado. Do parehas man ini sa po galing iti lain naman tuya sa kay Tsar Nikolai II sang Russia. Sa mga tao nga ginpili niya, especially ang iyang advisor, wala siya nagpili iniya si Emperor or Tsar Nicholas II. Magsiling ka nga Tsar mga kaksyon, amuni siya ang Russian nga emperor. Do parehas bala siyang cosmonaut. Kung ini siya halin sa NASA, tawag sina iya astronaut. Pero kung Russia naman niya, cosmonaut. For a change, di ba? Cosmonaut? Sa iba naman niya ka mga nasyon, tawag sila emperor. Sa Russia naman niya, Tsar. Wow, grabe ano? Duka cheesy, no? So, amo na, kay Nikolai II naman niya, especially sa pagpili isang advisor, hindi siya gusto sa advisor nga alam-alam kaayo. Gusto niya, hindi maalam. Kumbaga pa, hindi siya gusto nga malabawan sa kinaalam sa iyang advisor. Timin sarabala sa advisor nga butata sa isa ka tawo nga mag-advise sa imo paglabot sa mga krisis or ano mo dira nga problema sa imo nga imperyo, ti advisor mo hindi maalam. For galigiti mo na ma-advise sa imo pagkatapos ti eksplikaran mo siya, pigaw mo na advice mo sa ako no, di mo na applicable. Ti nagkuha ka pa advisor do mo na bala. Amo naman ay ang kinalain naman niya ni Nikolai II, Emperor sang Russia, kag sa kay Emperor Chongzhen. Si Chongzhen naman niya nagapili naman niya sang maalam nga advisor. Galing iti isa man sa mga rason kung nga nag-exist ang ginatawag naton nga revolusyon, amo to ginhambal ta kagaina, gutom. Gutom kag pang-abuso. Timin sarama lang nga paubrahon ka dira kag pagkatapos ang inyo ginobrahan, kuwaon dira sang mga soldado and at the same time mga kaaksyon, kuwaon man sang mga tinaho dira ya ni Emperor Chongzhen. Ubra ka lang nga ubra kung gwa sina iya, ubra ka lang nga ubra, wala ka sweldo. Pagkatapos, tanom ka dira sa mga pagkaon, mga prutas or anything dira nga makaon nyo, tapos kuwaon man sa mga soldado, doon mo na bala. Kag syempre, inang butan tabay, ara kasang bata nga babayi, tapos ang bata, mga babayi, nangini biktima siyang rape. Kag pagkatapos, iya mga kaksyon, ginreklamo mo ini, kay kumudira iya malapit niya sa emperor, ti maakwit ang kaso, do ka sakit, di ba? To isa ina mga kaksyon nga nag-exist nga problema iniya sang tiyempo ni Emperor Chongzhen sang China. Para ipadayon mga kaksyon, sadtong early 17th century, duwa ka revolusyon ang nagtuhaw nga ginapangunahan ng Dai Zhang Xiansong kag Li Zicheng nga parehas nga naghalin sa pigado nga pamilya kag naging biktima sang pang-abuso. Sa pagpadayon sa revolusyon mga kaaksyon na tuig 1630, naglapad ang nasakop sa lugar sa revolusyon, labi na gid ang pwersa ni Li Cheng hasta nga masunod sini ang kaharian ni Emperor Chongzhen.
gintagaan sang tsansa sa mga rebelde nga mag-ampo ang emperor pero wala gid ini nagsunod sa panawagan sa mga rebelde. Imbis na magsuko sila sa mga rebelde, mga kaaksyon, ginsugo pa sang emperor nga atakihon gamit atakihon sa iya mga soldado ang mga rebelde nga nakapwesto dira sa gwa. So nagkalaubos ining mga soldado ni Emperor Chongzhen hagsang nahulog na ang Beijing sa kamot sa mga rebelde. Gintawag sini ang iya mga upod kagamit ang iya nga espada pinang isa-isa niya patay ang mga upod niya dira sa templo. Sa pagpatay niya sang iya mga upod man diriya ang iya isa ka babae nga bata nga si Prinsesa Zaurin kag ang isa naman niya ka bata ka babae na si Prinsesa Changping ginlas-las sini ang iya nga butkon pero ini ang nakasurvive man. 5 ka adlaw nga nagantos ini nga kaga-kritikal tungod sa madamo nga dugo ang nagkala o nadula dira sa iya kalawas. Si Emperor Chongzhen naman niya ang ginbitay ang iya kaugalingon sa puno sang kahoy. So muna mga kaaksyon ang natabo isang una. So again, one of the common reasons kung nga may ara sa pag-aklas, may ara sa revolusyon, tungod ini mga kaaksyon sang pang-aabuso sang mga tao man, di ba? Doporos mo subong mga kaaksyon, inang maayo ka ayo nga leader, di ba? Kumbaga pa yati biskan pagani nga tigpalahuay ginahimo idan tanan para mahatag ang serbisyo sa mga tao ano. Por galing kati biskan nano kanami isang leader sa ibabaw kung ang mga tao dira sa idalom ang nagaabuso maapektuhan sa gihapon ang leadership sa ibabaw. So isa man ini sa mga examples sa mga action sa history kung nga naga-exist ang ginatawag naton nga revolusyon. So amo na pang-aabuso and of course gutom. Di ba ubra ka lang maubra mga ka-action pagkatapos sa ginubrahan mo yakwaon lang, di ba? Or butang naton nga ubra ka lang nga ubra pagkatapos wala sweldo. Pati kabataan pa ubrahon mo, di ba? Sino mo lang baka bata sa ginikanan nga butang ta gamay pang bata o pa ubrahon mo na pagkatapos pag ubra niya wala balang kabaylo do mo na bala. Tapos magutman ka malanda gali. Siyempre, siguro ginpaminsan Manila nga instead nga himuon ko ni nga mag-ubra ako tapos wala sweldo, mas maayo na lang nga mag-upod na lang ako nga mag-aklas kontra sa Ming Dynasty. So amo natabo sad to mga kaaksyon April 25, 1644. And now para i-share man sa inyo, doon ako makita nyo na sa aton nga Facebook Live. Amo ni siya si Emperor Chongzhen. Do kabudlay man mga kaaksyon ipakita sa inyo inang tuntuod digid nga itsura. Pero ini painting lang ban. Pero amo ni siya ang tsura ni Emperor Chongzhen. Is ang ulihin ni siya nga emperor sang Ming Dynasty. Kaya siyempre, para ipakita man sa inyo, ining si Princess Changping. Amo na siya mga kaaksyon, ang masiling naton nga ginlaslas balang iya nga butkon kag 5 days siya nakasurvive because madamo sa dugo nga nagwa siya nga lawas. So, courtesy ang pictures naton or photo mga kaaksyon, courtesy of Wikipedia or Wikipedia. Okay, ari amo ni si Princess Changping. Gwapa, no? Kag syempre amo naman ni siya si Princess Zaurin. Amo naman ni siya ang ginpatay ni Emperor Chongzhen. Ari siya agalikati painting man mga kaaksyon. Amo ni ang ilang illustration. So sa dire makita mo naghahana na ya si si Emperor Chongzhen nga patson ining bata niya nga si Princess Zaurin. Ag tapos diri sa left side makita nyo nga si Emperor Chongzhen ang nagbigti or ginbitay ang iya kaugalingon dira gamit ang higot sa isa ka puno. Alright.
Alright, so mga kaaksyon na muna sa aton nga history subong nga adlaw, it's April 25, 1644 sa liwat. Ginbitay ni Emperor Chongzhen ang iya kaugalingon sa isa ka puno sang basulod na sa mga rebelde nga ginapangunahan ni Li Zicheng ang iya nga imperyo. Mga kaaksyon, magabalik kita matapos ang pila ka mga commercials. Action, welcome back diri sa atong programa nga Johnny Tango Rides Again. At this time, magatamyaw kita diri sa atong mga FB friends nga nagkomento diri ha. So ari maga-isa-isa kita nga magatamyaw. Okay? So anyway, good morning sa kay Michelle Sayo. Himiroy nga nagapamati sa aton. Thank you so much. And also good morning sa kay Alex Montesa. Oh, nakita ko ni siya kagapon actually. Nagapamutos dari sa mga bugas kag kalamay kag nagaseparate sa mga itlog para sa Aksyon Radio Bacolod Community Pantry. Okay, good morning sa liwat, Alex Montesa. And also Reyno Lucinario. Good morning, Action Red. Papukaw lang ko upod ko si Jonel Estilo kag Larry Balida. Thank you. Also, hi sa kay Ian Ibano. Good morning, Kuya Red. I'm watching from Crossing Purong. Nabulaw si Palay City. Good morning man sa kay Aldrin Diamante, Homa Lomena. Good morning and happy Sunday, Action Red. Ari na, isa man sa mga suki naton. Mileli Oligo. Wow! Live watching Action Red. Live watching, okay? Or watching live. Thank you so much. Ari, good morning man sa kay Niovi Gonzalez. Good morning everyone. Christopher Corsiga Masmela. Mileli Olego, Vanessa Mayo, kag Noel Amar, ginatamyaw ko from Mileli Oligo. Thank you. Melvin Solidarios Apdo, mayong aga, good morning watching from Barangay Malingin, Bagu City. Melvin Solidarios Apdo, mananom na lang kita okra sa aton balay. O pwede gid mga kaksyon nga magtanom ka mo dira because kung may ara man lang space, kumpara sa matubuan na sang hilamon kanugon ano istrampa dara sa mga manog. So mas nami siguro nga panami ano dira ang inyo. Kung may ara ka mo dira vacant lot tamnan dira kag siguro after 30 days basi magbunga kag of course nga pa bing mabakal ka mo dira sa merkado kung may ara man ka mo dira sa inyo nga tanom Okay? So Alex Montesa, good morning Action Red. Have a blessed Sunday. The same man sa imo. Alex Montesa. Ari na. Vanessa Mayo, bugtaw na siya. Masiguro. Aga sa ila, no? Or gabi? Gabi. Hi sa kay Vanessa Mayo. Hello, Action Red. Monitor kami diri, Always, okay. Funny show. Thank you so much, Vanessa Mayo. From Las Vegas, Minneapolis, Minnesota. Okay. Las Vegas to Minneapolis, Minnesota. God bless. You, sir. Same dira sa inyo, Vanessa Mayo. God bless man dira sa inyo and keep safe. Christian Kasipong. Good morning, Action Red. Tamyaw ko lang maayo nga pagpamati. Papa Felix kag Mama Amay Kasipong. Nagbugtaw aga pa monitor. Madamong kasalamat. Mga ka-action, don't forget to like and share ang aton nga Facebook Live. And kung may ara ka mo sa gusto nga tamyawon, komento lang kamo diri because we will have second batch of greetings diri sa aton nga programa nga Johnny Tango Rides Again, okay? Hindi maguya-huya comment na kamo diri because inapagatamyaho naton later before we end the program, okay? So again, comment kamo diri and do not forget to like and share. Good morning sa kay Martin Aliling. Good morning Action Red. Palihog lang greet sa family Bakiran from Barangay Kamindangan, okay? From Ramon. Okay. Melvin Solidarios Apdo, Rinante Galiago. Good morning, tamyaw ko lang ang Bakatoda, Sang Cadiz, maayong aga. From Rinante Galiago. Also, hi sa kay, Micaela Gilaran. Good morning, Action Red, sa mga tagalikod simbahan dira from Barangay Sumag. Okay. Tagalikod simbahan, Barangay Sumag. From Jeddah. Salamat, Jeddah. Alain man ni si Micaela Gilaran, no? So, from Jeddah. Okay? And also, hi sa kay Erlinda Salgado, dara sa may Barangay Singkang Airport. Thank you so much.
Ari, Jonah Medikilo or Medicilio, no? Or Medicilo. Caniedo, good morning. Also, hi sa kay Remar Gicano Halasgo. Good morning, Action Johnny. Monitor lang kami diri sa may Sitio Lupa, Barangay Sagang, La Castellana. Tamyaw ko lang dayo no family Haliasgo, Gicano Salvatierra, Robles, Cabalfin, kag Tapayan family. Madamo ka salamat. Gerald Albia Gonzalez, shout out lang po. Good morning. Nelvin, good morning, Action Red. Okay? And of course, sa kay, ano yun siya? Panguyangong. May mga budlay mga pangalan, basahon sa Facebook, no? Payungayong. Okay, basta siguro mata ko lang stress, ano? Payungayong Renan. Good morning. Francisco Guangco. Good morning. April Ursabia. Good morning, Sir Johnny. And likewise sa kay, sulit man nga pangalan. Basigin sulit lang, ano? Opma Sirot Yaj or J. Good morning. Gerald Albia Gonzalez, shout out po sa mga taga-Rambutan. Ay, syempre, ginatamyaw ko man gali, si F. Gapamati man sa aton, F. Bautista Malihan. And also, hi sa kay Ain Saint, Sara Lozada, Roy Maculada, classmate ko na isang high school, And of course, sa kay Mitch Canieso, isa dira kamay yung aga sa inyo. So mga ka-action, magabalik kita sa liwat. Do not forget to like and share ang atong Facebook Live. Kay ina pagatamyaw naton sa liwat sa aton kapagbalik diri sa atong programa. Thank you! Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, #1. Johnny Tango rides again at Domingo Adlaw, mga ka-aksyon, April 25, 2021. Welcome po niyo sa gihapon, Action Red Salgado. Sa mga tao dira kami ara sa pagkakatuan nga importante, may ara sa pagahimuon nga importante. Bugtaw na kamo dira, dakpan nyo ng balde, habon, kabo, kag maligo. Bango na! Dakpan nyo na ang balde, habon, kabo, kag maligo. Ang iba na nagbalik pa sa katre, maburawag kagid karon. Anyway, subong mga ka-aksyon, para sa atong programa, ihatag diri ang pinakauli nga balita sa syudad sa Bacolod. Ang sitwasyon sa bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Aton makaupod, aksyon, Marlon Hinovea. Good morning, Action Marlon. So, Red, good morning sa ato sa mga ka-aksyon ng patrol. Ari diri sa may downtown area sa sudad sa Bacolod, particular diri sa may dalan sa Aranat, Lozoriaga. Amuning lugar nga bisan temprano pa pero amat-amat nato nagsun, Red, nakita ang pagsirumbali na sa mga tawo ang kalabanan ni may laktan gid ni, no? May ari man diga standby isak bilog, hamot lang kon problematic guro nga tao ni. Basta nagahibi Action Marlon, why? Ay gapang gapang anti-el vlog na kunya. Ginauntay? Hindi, gapungko siya. Aha. Kag ano pa naman sa galing terman, anti-el vlog na Pandikwatro? Panikwatro. Panikwatro siya. Gapungko diri sa may PNP ayon, may ginapanilagan, siguro may ginahulat no? No, basi kagabi pa na siya gahulat sa ginahulat niya? Hulat ni Goro, Action Red. Na piyara naton nga damo na gid man ang galinakat nga nagasuksok gid sang face shield. Ay from time to time ang ginatuwag ba lang nga task force disiplina. Mayara lugar sila ginaplastaran kada adlaw. Te ko madimalasan ka, maka-standby sila na. Ginasakyan mo nga salakyan, paparahan nila, why ka face shield, simple lang. Isuhan ka sa ginatuwag nga citation ticket. Sa mga pasahero na o sa mga driver? Dala na driver kag pasahero sang POJ, sang bus. Ang taxi daw ay Manila Action Red ginapaparahan kay Bantik. Ang taxi pila malang ang pasahero, pero ang bus
kag ang POJ action red na damo. Damo mo sila sang badakpan parang lit nga way sang nagasuksok sang face shield. Kag siguro, Action Marlon, budlay guro ka sa may mga taxi nga tinted ang, di ba, ang ila dira nga kristal? Gani man, no? Di laka kita ruwa kita kabate gani nga may ara sa kinpaparahan nga taxi. Dari sila nakakonsentrate sa POJ kag bus action red. Ano daw nag-operate gina, way lang gina palayag ko din nga lugar. Protega plaster na sila permi action red masabi gina labayan sa sining bus kag POJ. Tamo nang ato sa Parugyan. Before ka magbiya siya sa nga balay, ipasiguro gina nga naka-face shield ka mo. Way ka mo sang rason, no? Nga manakpan ka mo kundi isuan ka mo sang citation ticket. Gati, siyempre bayad ka na. Kaya kung di ka na magbayad, mapiktuan mo sa nga record, mapiktuan mo sa nga ngalan. Importante na action red, no? Kaya ang kaso sa punti, hindi pa na manapaktan. Muno mo ang kaso sa sunod sa Bacolod, sa bahay sa Negros Occidental. Yung good news, yung action red sa Negros Occidental, kay nagnubo-nubo siya. Wow! Nagnubo siya kahapon, 2,185 kahapon ay na siya. Ang record latest subong nag 2012 na lang. Naabot sa likod tinagdubo-dubo sa action red. Unlike nagligad nga adlaw nga halos kada adlaw nga papago action red naga double digit ang increase, naga triple digit pagani ang pagasaka. Subong ti siguro nakaluyan mo na ato sa nga probinsya. Hindi na maglabot pa sa 3,000. No, kining 2,000 ni mabalik sa matamat sa klibo, tubtob nga malabot naman ang ginatos lang. Tubtob nga malabot, action red ang ginahandom gid. Nga double digit, single digit, kag COVID-19 free nga probinsya. Yes. Ginahandom gid. Galing kay sabo-sabo diri sa bayan sa San Carlos City. Nga problematic pa San Carlos City action red kay damo pa sila sa kaso mo. Pabili sa gihapon nga number 1 ang San Carlos City with 249 ka mga kaso pa. Ang Don Salvador Benedicto, good news naman para sa ila kay napabili nila action na red ang COVID-19 free municipality. But sa lingkod, luway sila sang COVID-19 active case. Sa sunod na ni siguro sa mga isip-isip ko, lapit-lapit na ni sakbulan action na red. Nga napabili nila ini. Pagod man siyang ila sa na implementar. Istrikto nga health protocol. Ang provincial government luyag magpahibalo action red nga hindi may molecular laboratory kita dara sa may bahin sang Sire Hospital na naga-test sang mga ginakuha nga specimen bla. Ang ikaduha action red dara naging pahamtang sa banwa sang Valladolid. Ugaling kay na ulit trasar ang pag-operate sila kay atrasado man action red ang pag-desisyon bla sang DOH Metro Manila. Gina-submiter to nga mga requirements para nga makapasar antes maka-operate in action red. Ang provincial government kahapon nagpabalo amoning tawag COVID-19 Molecular Laboratory provincial government run Valladolid District Hospital sa action red sa compound sa Valladolid District Hospital. Soon, no? Maga-operar na sa labing madali nga panahon matapos ka nakakuha na ini sang 100% passing rate halin sa Department of Health. Ang ginatumbod nila na yung ginatawag nga proficiency test action red. Pasado, no, ugaling kaway dari sa palayag na pizza ko sa Nugid. Magabukas ang ining molecular laboratory. Mayo na mayad nga balita kay parang at least di lang masulo lang sa nga sila hospital pagwa sang resulta nga mangin madasig sa ginapat patigayon nga swab testing mga nagainabot dari mga pasahero halin sa iban nga kaprobinsyahanan. So far, sa basic report sa nga patrol, direkta dari sa bahin sang downtown area sa nga Bacolod with Action Nixon Tahom. Ako naman Action Marlon Cervoya. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod. Action Radio. Thank you so much, Action Marlon Hinovea sa pinakauli din nga balita sa syudad sa Bacolod, kag bilog ang probinsya sa Negros Occidental.
Bo kanugod mga ka-aksyon, ano? Why na ito mapamangkot sa Action Marlon kung may ara siya sa joke na dala, di ba? Nagligat to kasi mana naka-joke sa Action Marlon eh. Kanugon, gina. Anyway, mga ka-aksyon na siliwanta, welcome sa gihapon sa itong programa nga Johnny Tango Rides Again with Action Red Salgado. Ginatabyo ko lang gali isa ka ba yung aga, ha? Si Miss Rica Lapuos. Ganda ka pamati man sa itong programa, madamong kasalamat. Happy and have a blessed Sunday. Okay, same to you, Rica. And also ginatabyo mo natin si Alex Montesa, ang parong kuno nga kambang, baw. Yung guntingan lang. Thank you so much. And of course, kinatamyaw man natin si Marvin Hurada. Mayong aga Action Red Salgado. Happy birthday sa akon. Bawa, birthday gali ah. Happy birthday Marvin Hurada. Gabonitor kami diri sa Morsha. Thank you so much. And also hi sa kay Jay. Happy birthday sa kay Reyna Torre Campo. Gerald Albia Gonzalez, shout out naman sa mga taga-Rambutan. Yun. Sa mga ka-action na rin, para balikan ang atong programa, di ba, sa way back, siguro mga 1920s or even gani mga 1800s mga ka-action, ano? Hindi mo gid matago sa mga katigulangan nga mahilig ini sila nga magtago sang mga treasure or sang ilang nga mga alahas o anuman nga mga pagkabutang nga may mataas nga value or halaga. Bao halaga mo tsaga ko do relasyon ba? Sana all may halaga. Inabalagi na push mo ng self mo para sa iya pero wala gyud siya naka-remember nga magbalikid sa imo. Ouch! Naghugot aga pa, no? May pagani mga kaksyon ng pusporo, no? Kag ginapangita, kag ginapainit. Pero ikaw wala naging painit. Ano yung mga kaksyon? Sa Estados Unidos, nakita sang isa ka pamilya ang dugay na nga ginapangita nila kag nakatago nga kayamanan sang ila nga lolo. Wow! Grabe, no? Kayamanan nga gintago sa ilang nga lolo. Basi sa inyo nga balay dira, Antes nyo ibaligya ina, dapat i-checkon nyo anay ang inyo dira nga balay. Before nyo ibaligya, kay manti mga kaksyon, sa pungsod Amerika, amo din nga tabo, nakita nila ang treasure sang ilang nga lolo. Hindi man sila nga treasure nga Yamashita treasure, kundi isa inikadaan nga cash box. Kag ano bala ang unod sini? Ano be? Basi magsilay ka ang unod sang cash box. Amo ni siya ang balatsyagon nga mabalik siya sa imo. Si Keith Willie, mga ka-aksyon, ang isa ka metal detectorist kag treasure hunter ang gintawag para buligan ang isa ka pamilya para makita ang treasure box nga ila ginasuspetsahan nga gintago sang ilang nga lolo sa ilang nga balay. Sa pagpangita ni Keith Willie, ila ginhire nga treasure hunter sa masobra na 10 ka tuig. May nakita siya nga isa ka cash box nga na-detect iniya sa ilang metal detector sa idalom sang salog nga himo sa kahoy o ginatawag naton nga attic. Hindi bala sa isa ka balayda sa iban nga mga pungsod mga kaaksyon, di bala ka triangle ng atop sina. Ti sa atop sina mga kaksyon, may ara sina sang daw ginatawag ta nga daw kisame, pero mataas yang space, ano? Kung sa diin ang tao makasaka dira sa ibabaw sang kisame nga na sa idalom sang atopa, dira ginaobra nila actually mga do mga storage, ang mga daan dira nga mga gamit sa mga nagtaliwan nila nga pinalangga sa kabuhi, ano? Sa mga horror bala nga pelikula, bala mga kaksyon, no? Amo na siya. Dira na may mga kwanda, may mga box or music box. Nandito na si Maria, sasayaw na siya. Nandito na si Maria. Kaya mo na usually niya katabo sa mga horror nga pelikula, no? Mga music nga mo na bala. Ito na si Nini, sasayaw si Nini.
So dito nila nakita sa idalom sa ato pa mo tawag ta nga atik. So made of hardwood. Kaya kundi hardwood mga kaaksyon, kag binagsaka dira ka mga tao, basi wala mag-collapse dagdag ka mo dira. Kasakit na. Kung ganun kita ginahambal nila, mas okay na lang kuno nga ma-fall ka, halin sa kisame, kumpara sa ma-fall ka sa sala nga tao. Kung ganun kita sakit kanya physically, nga mahulog ka dito sa may kisame. So, ginlook up nila ang salog para makuha ini, kag sang makuha na nila ang cash box. Kaga sa ila pag-abri sini, ini ang nagabalor mga kaaksyon $46,000 US dollars. Minsan na bala? Kag ang disenyo sang kwarta nga ila nga nakuha dira nga sa sulod sang cash box. 1930s to 1950s nga mga kwarta. So matotal mga kaaksyon 46,000 US dollars. Pag inigin convert mo into pesos, ini siya ang nagabalor 2,219,500 pesos. Kabanting value subong sang dollar mga kaaksyon, isa ka dolyar 48 pesos and 25 centavos. So amo na pag i-convert mo into pesos, masobra 2 milyones pesos ang ila nakuha nga kwarta sa sulod sang daan nga cash box nga gintago sang ila nga lolo. Ini ang nahimo sang pamilya kaya plano na sila nga ibaligya ang balay sa masunod nga tuig. Pero ini ang nagapugong sa ila nga gusto nga matabo kay may huring-huring nga may gintago nga treasure ang ila nga lolo kag amo ining old cash box. Base sa mga apo nga sang napatay nga lolo ginsugid sang ila nga lolo sa ila nga lola nga may gintago siya nga kwarta sa ila nga balay. Kag masobra na 2 ka tuig ang ila nga pangitaay kag sila mismo nga magparintihanay ang nagtinguha nga pangitaon ini pero wala gid nila makita. Kag si Keith Willie lang gid lamang ang nakakita sang dugay na nila nga ginapangita nga old cash box nga nagaunod sang 46,000 US dollars. So ari mga kaksyubra ipakita sa inyo ang old cash box. Hindi ba sila nga daan-daan gisaya nga quantity ini tabo ko no mga 1920s pagtago 1920s. Ang kwarta guro mga 1930s, di ba? So galikiti ba siguro pag 1920s ang gintago pa lang guro sang lolo nila basi pa man lang guro cash box no. Wala pa sang cash box lang siguro. Pag 1930s sugod-sugod na sa tago sang kwarta. Pero amo niya ang courtesy of independent.com.uk nga website. So amo ni siya ang cash box tapos amo ni mga kwarta. Mga bago pa nga kwarta mga kaaksyon Kaya syempre hindi man maasi-asi nga do ka blur no. Basta amo na kung ma-zoom nyo amo na siya ang itsura sa cash box kag mga bago pa sang kwarta nga ila nakita sa sulod dira sang cash box. So sa liwat mga kaaksyon para sa aton nga balita nga pampabukaw diri sa atong programa nga Johnny Tago Rides Again sa Estados Unidos nakita sang mga apo ang cash box nga gintago ni lolo nga nagabalor 46,000 US dollars o pag i-convert mo sa pesos 2,219,000 pesos. Wow na wow! Basi magluwas sa kwarta mga kaaksyon basi may ara pag sa mga diamante bala. Basi wala lang makita nila. Kaya ti magintago kuno nga treasure mo. Ti basi gin-reveal to cash box pa. Basi may ara pa sa idalom sa ginatawag ta nga Yamashita. Basi Yamashita ketchup no. Mamasita gali no. Anyway, mga kaaksyon sa liwat o kamudrabi sa mga jokes sa PM nyo lang, pagitaon nyo lang Red Salgado sa mga Facebook account or mag-text ka mo dali sa aton nga bago nga text line, hotline number dali sa Aksyon Radio Bacolod 0963-757-0874 or i-PM nyo sa Aksyon Radio Bacolod na FB page. Well, mga kaaksyon, yari na ang mga jokes nato na subong adlaw.
sa sulod sang bus, samtang nagadalaga na ini, nagreklamo si Inday sa kay Johnny kay grabe gid ang tulok sa iya sang lalaki sa sulod sang bus. Masiguro katulok to siya kay basi isa man to sigin paasan yan, no? Papati, papats. Johnny, grabe gid yan taboy sang lalaki sa ako, no? Abi pa bay na lang da? Kay basi hindi ya ikaw ginatulok niya? Hindi gid yan, Johnny. Ang itsura sang tao, domaniakis. Ara ka naman ya imo, Inday. Hindi ba naman nami nga husgaran mo ang isa ka tao kung ginatulok ka man lang? Hindi ganyan normal, Johnny. Hindi ganyan normal. Paano hindi mag-normal ang isa ka tao man? Ginatulok ka ba lang niya? Tapos, ma-abnormal na sa dayon. Sus, ikaw naman ni mo, Inday. Tagtayog, di mo ya. Hindi ganyan normal yan, Johnny. Hindi ganyan normal. Kaya ang tao nga nagatulok sa akon, amo na siya yung driver sang basta. Wala siya katulog sa dalan, ho? Ano? Mabunggo kita, Inday. Katulog sa gihapon ng driver sa akon, Johnny. Maksidente kita. May. Thank you so much, Lucel of Barangay Punta Taytay sa ibon na ka-joke, ha? Ginatulok sa isang lalaki, hindi man to normal, no? Inang tulukon mo babae, gali ikaw ang driver isang bus. Normally, long distance, no? Ang travel isang bus, titulukon mo dirang isa ka pasahero, lawig-lawig. Ano, siguro kung isa pa yung driver da. No looking nga pag-drive ba? Nyay! Next na ito nga joke mga kaksyon regarding ni siya ha sa Valentine's Day. Ano na kita nga bulan? Subong Abril, manog Mayo, na kita tapos ng bulan sa Marso. Ang ipadala rin nga joke sa aton Valentine's Day. Okay man. Eksena sa Valentine's Day. Nagreklamo si Inday kung nga gin-date siya ni Johnny Pebrero 15. Kag hindi Pebrero 14. Nagduda ini nga basi bala may iban nga babayi. Johnny, ano na nga aton nga relasyon man? Kaya po ng Valentine's Day, tapos mong mula akong gin-date ya, Pebrero 15. Pasensya gid, nagpauli ko ba sa kanlaon mo, kagapon. Nagpuli ko to sa akon nga lulo kag lula, sa kanlaon. Okay. Sorry gin judge ta kadayon ba? Siguro, Johnny, nahidlaw kagid sa mga paryente mo dito sa kanlaon, no? Hindi, manggid Nanago ko dito kay lulo kag lula, ginapangita ko abis ang ginikanan sang babae gid pabusong ko. May dala pa nga shotgun ang amay. Ano? May napabusong ka, Johnny? Thank you so much, Maricel Dira sa Barangay Sumag. Okay ba na, no? At least, nagabalik kita sa ginatawag nga Valentine's Day. Pebrero nga joke. Okay lang na. Because ang love, mga kaaksyon, ang pagpalangga sa isa katao, hindi mo na siya February lang dapat or Valentine's Day, no? Sana all Valentine's Day kada adlaw. Isa ka adlaw, inayawan Sanday Jimmy Turco kagrugo hulat sa kay Johnny para sa ila plano nga mag-mountain bike sa adlaw sang Domingo. 3 na ka oras ang nakaligad kag nag-abot ini. Kadugay man to sa kay Johnny man.
alas 4 ang istorya na isang aga. Alas 7 niya, way pa siya kabot gyapon niya, oh. Gani manrugo. Masinaburawan tumula si Johnny, haw? Kag amo ng rason kung nga asta subong nga, wala pa siya. Nano mo na si Johnny man? Unfair niya, unfair na. Sa tunga, sang ila istoryahan ay nanday Rugo kag Jimmy Turco, nag-abot si Johnny Tango. Rugo, ara na si Johnny, ho? Nagasakay sa tricycle, tapos, ano nang dala yaman? Mga sako nga may mga unod nga duta? Guys, pasensya gid, alas 2 pa ko nagbugtaw pero nabudlayan gid ko. Ano? Alas 2 ka na nagbugtaw siyang aga, tapos late ka pa ya, Johnny? Kag diin ka imoy, di nang imoy nga mountain bike? Di na. Sus, dalon pagid gali iyang mountain bike. Nagambal na gid kami sa imo. Kag paano kita ya makaride-ride siya kung ikaw ya wala siyang mountain bike? Paano niya, Johnny? Sus, Mariusip, abi ko ya, dalon niya ang mountain diriya sa meeting place naton. Dalon ding bukid. Kaya hindi ko madala ang mountain diriya, ginsulod ko na lang sa sako ni mga duta. Kag ari ho, tuluka bala, tuluka honan. Sus, mountain bike galihang dalon niya. Thank you so much, Romel, sa imo ka joke sa Barangay Estefania. So dapat amo ng mga kaksun pamati kamo anay nga mountain bike ang dalon, hindi kay ang mountain. Budlay na ikaw lang isa, dalon mong bukid. Kung di ko makita ay no. For galing kita hambal nila mga kaksun. Madusok mo na yung bukid, di ba? Sa ginahambal ta ba lang nga prayer can move mountains. Wow! Isa kaadlaw nagreklamo si Johnny Tango kay ginhambalan siya nga kakson or kakson siya sa ilang nga club sa mountain biking. Grabe naman kamo inyo ya. Unfair gid niya. Wala man ko sa maginhimo diri nga malain sa inyo tapos kakson nyo kuya sa aton nga club. Grabe gid niya. Final na ang among desisyon, subong Johnny. Sugod subong adlaw, hindi ka na member. Explicar anay sa akon kung nga kakson nyo kuya sa aton nga club ya. Tungod sa imo, nabungguan si Carla sang jeep. Tungod sa imo, nag-awa si Jennifer sa taytay. Kag tungod man sa imo, nagbungguanay kami ni Marimar. Ano yung labot ko sa mga aksidente nga natabo sa inyo, ya? Isa ka ka-distraction, Johnny. Dapat ka madula sa club. Madula! Distraction? Hindi ko kayo chindi sa ginapanghambal mo, Sa ano nga pamaagi, biga, nangin distraction ako, explicar, be? Tungod din na sa ginasuksok mo ka cycling, perti ka pikit, Johnny! Perti ka pikit! Wala na kami katulok sa dalan. Ginaagyan na mo direho, pero kami kakabunggo. Kakatulala kami sa ginasuksok mo ka cycling shorts. May nagabukol sa imo. Abe? Ay, hulo. Uugali, no? May nagabukol. Sus. Again mga kaksun, kung na meron sa mga jokes, isend nyo lang diri sa aton nga programa Johnny Tango Rides Again. Isa kaadlaw ginahapo gid si Johnny sa iya pag-abot sa ilang nga balay kag nakita ini sang iya nga lolo Labron.
Naano ka dyan ginahapo ka imo ya? Nag-intra ka sa panran dyan Basta lang lo, kung may mangita diri sa ako na, paliyog ihambal mo lang dugay na ako nga wala nagapauli diri sa balay. Aba, do ka kunol ba? Sa ginahimo mo yan dyan how? Hindi ka magsilig Nag-intra ka sa illegal na droga? Kalayo na sige na paminsar mo ya lolo ya. Ate, ano ba ang ginhimo mo? Aba ihambal sa akon ang kabatuoran. Kung ang ginahapo ka pag-abot mo dire sa balay. Kay Juan Bilo, ginubos ko ba ang nakadisplay sa lamesa sa isa ka community pantry? Gitago ko to sa kusina, damo tuloy, damo gid ya. Ano? Ginubos mo ang mga nakabutang sa lamesa sa community pantry? Uulo, ang abi ko ba, kuha sang kinanglan, kag kuha sang masarangan. Ti, ginkuha ko na lang tanan lo total. Masarangan ko man nga dalon tanan ang ara sa lamesa. Ay, Diyos ko, mahuya ka dyan Pahabol nga greetings mga kaksyon na ginatamyo natin si Henry Antonio Foscablo. Madamo ka salamat sa pagpamati and also hi sa kay Leisure Idat. Correct ba if I'm wrong? Ako na pronounce ko or nabasa ko din isang salahin mo ka last name. Idat, correct no? Idat. Basta mo na. Good morning sa kay Trexie Iboseo. Good morning, Torcudria. Belated happy birthday sa kay Neria Sarmiento. Kagapon, belated happy birthday. Thank you so much from Trexie Iboseo. MJS Candido Gildore. Good morning, Action Red. Monitor kami diri sa Barangay Sumag. Madamo ka salamat. Dennis Richard Tibor Roma, mayong aga. Madamo ka salamat sa pagpamati. Melvin Solidarios Abdo. Go, Johnny, go! Happy Sunday, good morning, Barangay Malingin, Bago City. Thank you, Melvin. And also, hi sa kay Alex Montesa. Grabe si Alex. Ginakilig sa mga jokes, ta. Tanya Ramos, madamo ka salamat. Milagros Morales, good morning. Joval Trinidad. And also, hi sa kay Lynn. Lynn Ladjomen. Good morning, Tito Red. Tito Red. Shout out lang sa Menjola family sa Hinigaran. Madamo ka salamat. Ricky Calves, mayong aga. Sheila May Cantilier and Jelly Ibanez Vicente. Jasmine Rolban Ravelo, madamo ka salamat sa pagpamati. Nag-comment liwat si Rica Lapuos. Thank you so much, Yvonne Busher. Thank you so much, Yvonne Busher, sa pagpamati. Yun. Okay, Shirley Tadian, Action Red. Okay, thank you. Mga ka-Action, madamo ka salamat sa inyong pagpamati sa liwat na kaupod nyo si Action Red Salgado. Isa ka oras ka programa nga nagpamukaw sa inyo kag naghatag enerhiya. Sa liwat, ini sa Action Red Salgado. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod,